sa iya. Maupod kami sa imo. Gani naglakad sila kag nagsakay sa sakayan. Pero sa sadto nga gabi wala gid sila may nakuha. Sa nagabutlak na ang adlaw, si Jesus dito nagatindog sa baybayon. Pero ang mga gitutunan wala makakilala nga si Jesus yadto. Dayon nagsiling siya sa ila, "Mga anak, may kuha bala kamo?" Wala gid sabat nila. Nagsiling siya sa ila, "Iladlad ninyo ang inyong sahig sa tuunayon sa sakayan, kag may makuha kamo." Gani giladlad nila ang sahig, kag hindi sila makasarang sa pagbata, kay sa pagkadamo sa ila nakuha ng isda. Ang gitutunan nga hinigugma ni Jesus nagsiling sa kay Pedro, ang Ginoo ini sa pagkabati ni Simon Pedro nga ang Ginoo yadto gitampi niya ang iya bayo kay ginuban niya ini kag nagsugbo sa tubig. Ang iban nga mga gitutunan nga yadto sa sakayan nagduka nga nagabutong sa sahig na puno sa mga isda. Kag ang ila kalayoon sa baybayon mga 50 man lang kadupa. Sa pagtakas nila, may nakita sila nga nagatumpok nga baga nga may ginasuba nga isda. Kag may tinapay nga natungtong dito. Sa verse 10, dayon si Jesus nagsiling sa ila, dala kamo diri sa isda nga bago lang ninyo nakuha. Si Simon Pedro nagsaka sa sakayan, kagibutong niya ang sahig, pahigan nga puno sang dalagko nga mga isda. Nga ang kadamoon 153 kabilog, wala magisi ang sahig, bisan tama ining kadamo. Si Jesus nagsiling sa iya, dali kamo kag magpamahaw. Wala gid isa sa mga gitutunan nga nangangas sa pagpamangkot sa iya kung sino siya. Kay nakilala nila nga siya amo ang Ginoo. Sa verse 13, gani nagpalapit si Jesus, nagkuha sa tinapay kag ginatagan sila. Amo man ang ginhimo niya sa isda. Sa katapusan, sa verse 14, ikatlo na ini nga pagpakita ni Jesus sa iya nga gitutunan sa tapos siya mabadhaw. Ang inyong pulong sa Diyos, para mapangamuhin kita sa aton nga pagbasa.